Diretso na kita sa balita sa entertainment para sa mga nagahulat sang resulta sa MGI All-Stars. Nagtapos sa top 5 sa Miss Grand International o kan MGI All-Stars ang isa sa mga pambato sang Pilipinas nga si Gazini Ganados. Apesan nga nagkabos ini nga makasulod sa top 3, nagpangatlo naman si Gazini kung basehan ang assessment sang judges. Naka-average siya sa nga 8.90 nga ikatatlo sa mga tiglawas ang Ghana kag Vietnam. Apang nagkulang, nagkabos gamay sa boto, agod nga makaabante sa final 3 kag gabi. Sa Coronation Night nga naglawig tubtob kaagahon kaina oras diri sa Pilipinas, gin sigurado sang Filipino-Palestinian beauty queen nga mapasidunggan sini ang iyagin halinan paagi sa pag-feature sang Palestinian cafe sa iyang golden gown nga mayaraman sang intricate patterns sang Filipino pinukpok metalcraft. Sa question and answer portion, ginpakilala man ni Gazini ang iya pamilya nga yara subong naipit sa magamo nga sitwasyon kasunod sang giyara sa Gaza. Ginsabat ini ni Gazini sang ginpamangkot siya sang isa ka judge kung paano sini ma-address ang nagakatabo nga cyberbullying. Mabuhay. Cyberbullying has become one of the biggest threats facing young people today. Beyond simply telling people to be kind, what particular steps should society take to reduce cyberbullying? I would read it again for you. Cyberbullying has become one of the biggest threats facing young people today. Beyond simply telling people to be kind, what particular step should society take to reduce cyberbullying? I was once a victim of cyberbullying. It is not easy to go through something that you didn't ask for. As a Filipino-Palestinian, I have raised my voice and I have conquered through my fears because I faced the struggles that I've been facing. My family is still stuck in Gaza, and now that I'm fighting for their lives, I just want to do my best and be their representation and raise their flags, just like who I am today as a Filipino-Palestinian. Sabat ni Gazini Ganados sa pamangkot ni Miss Grand International 2020, Bena Apia Akuaba. Kabombo may apat kaiban pa nga Filipino representatives nga nag-compete para sa Pilipinas sa labing unang Miss Grand International All-Stars. Iniamo sanday, former Miss Philippines Earth Imelda Scoyhart, Miss International Queen 2022 Fuchsia Ravenna, Manila-based Brazilian beauty queen nga si Alexia Nunez, kagang Universal Woman Arabia 2025 nga si Kaylin Trajano. Nakasunod si Fuchsia sa top 18, apang wala na nakaabante pa sa top 10. Gin-deklarar nga winner si Vanessa Pulgarin sang Colombia. Samtang ang iya runners-up amo sanday Faith Maria Porter sang Ghana kag Wong Gyang Nguyen sang Vietnam. Ginpatigayon ang koronasyon dito sa Bangkok, Thailand. Ini ang inaugural edition sang MGI All-Stars kag unang ation nga ginbuksan sang Miss Grand International kon MGI ang pageant para sa transgender women nga luyag mangin kabahin sa nasambit nga competition.